Droga, isa sa mga ginalantaw sa San Carlos City Police sa natabo nga pagpang-ambush asang Domingo nga daw sa din 3 ka persona ang napatay. Yaring balita nga itong gintutukan. Padayon yung ginapadalman sang San Carlos City Police ang natabo nga pagpang-ambush sa barangay Palampas Domingo sang aga sa din 3 ka mga persona ang napatay kag isang padayon nga ginabulong. Isa sa mga ginalantaw sa kapulisan ng droga bangod ginapahayag yara sa watch list ang pila sa mga biktima. Ang aton nga mga biktima wala pa man gid sang record diri sa aton sa police station but some ara sa aton nga drug watch list. Isa man na sang anggulo nga ginatan-aw pa sang aton nga mga investigador. Nagpaiway naman si Aurita nga pangalanan kung sino sa mga biktima ang ginapahayag yara sa drugs watch list samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Madumduman, yang ginbawian sa kabuhi ang driver sa auto nga si Russell Bukaw kag mga pasahero nga sa Andre Fajardo kag Rudy de la Fuenta. Padayon naman ginabulong sa ospital si Renandi Chu. Samtang ginapandam man naman sa Negros Occidental Police ang mga criminal group, subong man ang rebelde nga grupo nga naga-operate sa probinsya. Madumduman nga sa nagligan niya Domingo, sang ginpalukpan sang IED sang rebelde nga grupo ang patrol car sa kapulisan sa Banwa sang Binalbagan. The whole Negros Occidental Police Provincial Office is watching you. Kung saan man kayo nagtatago, definitely mahahanap at mahahanap kayo. Sa karon, magluwas sa 12 ka mga lugar sa probinsya nga ginakabig balantayan sini aksyon, wala pa sa lugar nga natubod ang kapulisan kag COMELEC nga ipaidalom sa COMELEC kag military control. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.